Hugot nga ginpaninugan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga wala inisang problema sa iya in kaso nga magpadalagan sa pagkagobernador sa nga probinsya si Vice Governor Natalie Ann Debuque apang matag sa iya nga suportahan niya ang iya utod nga sa 3rd District Representative Lawrence Defensor kung magbungguan na isla ni Debuque sa pagkagobernador. Sang tinalikdan nga pagtililipon sa pila ka malideres, gindeklarar man ni 4th District Representative Ferds Biron ang suporta kay Congressman Lawrence Defensor sa 2028. Samtang sa naging interview naman sa Bombo Radio sa kay Vice Governor Debuque, ginsiling niya nga wala inisang planong magpadalagan sa pagkagobernador sa masunod nga eleksyon. Ibaluan nga inina ang uling termino sa mag-utod nga sanday Governor Toto Defensor kag Congressman Lawrence Defensor sa ilatag sa tagsa ka mga posisyon. Why not? No? May pakunaya ka bati. Pero ang madalagan sa election, hindi na-issue sa atin. Kung damo gusto madalagan, and I respect that. No? Why ko kasi siling madalagan siya paano? Pero ang mga plano niya sa iban, ang pwedeng matabo. Hindi, why not na siya ganyan problema siya. There can be new alliances. Di upod kita ni Congressman First Bill or in the same manner, upod man kita sa ibang Congressman Subu. We have no issues with the Congressman kung sino. And may mga declarations, we respect the declarations. And kung gusto niya sa ibang nga tao nga magdalagan for any position, the congressional seat of the 3rd District will be vacant. Kung gamo niya gusto magdalagan ng governor, so at least wala mo ganyan position ko. Nabalikan si Governor Arthur Toto Defensor Jr. Nag-post naman si Vice Governor Debuque sa picture sa diin magkaupod sila ni Congressman Defensor. Sa mga picture, kangay nagahutikay silang duwa, kag may nakasulat nga caption, kitagid man kuno ang makontrahanay. Kung sa caption naman ni Debuque, mayara sini sang ginbutang nga no sa among post.